sa Banwasang Putotan, Iloilo. Bana nadakpan sa iya asawa nga upod ang iya sini Querida sa sulod sa isa ka lodging house. Bauperte, bana ginpabutyag nga palangga sini ang duha ka Eva. Nakatutok John Sala. Siyada ng paralang kuntani sa isa ka Eva. Apang ang 53 anyos nga si alias Boy. Wala pa makontento kang nagdugang pasang number 2. Pasado alas 11 Domingo sang aga sang nadakpan si alias Boy sang iya 52 anyos nga asawa nga si alias May sa sulod sa isa ka hulot sa lodging house sa Banwasang Putotan nga may upod nga 38 anyos nga kahagugma. Kapag sulod sa banaya, nagsunod man dugay-dugay ang babayi. So amo to pagkumpirma yan, nagkadto siya diri. Madugay na ginapanilaga ni alias May ang iya bana kag nagakatingalang kada alas 11 sang aga tag sa kadomingo. Nagakadula lang gulpi ang iya bana. Bali upod di sila sa Ulubrahan. Kag according sa complainant, though almost a year na nga gina-rumors nga sila. So kay gusto ya gid masanagan ang mga issue, gin-absinant niya gid siyang obra. Kag bantayan ang iya bana kag gini nga babayi. Panindugan ni alias Boy pareho niya nga palanggang iya sini nga asawa subong man ang iya nga Querida. Apang sa pamangkot kung sinong mas pilion. Di natural lang siya ang una, ti siya gid ang palangga. Namo. Kausunod ni ang kadua mo man ni sir. Di palangga man eh. Nagahinulsol naman ini siya ginbuhat apang wala na sang may mahimo pa bangod desidido gid ang iya asawa nga magpasaka sang kaso batok sa ilang duha. Kung pasakaan niya ko, ti okay man. Huwag man ta may mo ay ti iya man ang desisyon mo. Akong ti kung pwede talang mga ngayo talang siya pasensya eh. Nagpamalibad na nga maghatag sang pahayag ang ginatudlo Querida samtang preso sila nga duha sa Putotan Municipal Police Station. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.